Nung tayo'y bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko.
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
the N-E-N, the P-B-S, Bomboradio, Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining kapiyastahan ni San Leon Magno, isa ka Santo Papa kag Doktor sang simbahan. Ang Ginoo naghimo sa iya sang kasugtanan sang paghidait kag nagpili sa iya nga prinsipe, agud nga manginpari siya sing dayon. Mga muyo kita. O Dios, hindi kagid magtugot nga dag-on sang yawa ang simbahan nga imo ginpatindog sing malig-on. Ang sadsaran nga amo si San Pedro Apostol. Paagi sa pagampo ni San Leon, Santo Papa, paligo naman siya sa imo kamatuoran, agud makaagom siya sing paghidait nga nagapadayon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 17, versikulo 20 tubtob 25. Sadto nga panahon, may mga Fariseo nga nagpamangkot kay Hesus kung san o magaabot ang ginharian sang Dios. Nagsabat si Hesus sa ila, hindi mahibalan ang pag-abot sang ginarian sang Dios. Wala say may makasiling, tanawan ninyo yari diri, ukon yadto didto, kay ang ginarian sang Dios yara sa inyo. Dayon si Jesus nagsiling sa iyang mga gintutunan, magaabot ang mga inadlaw nga magahandom kamo sa pagtan-aw sa isa ka inadlaw sang anak sang tawo, pero hindi ninyo siya makita. May magasiling sa inyo, tanawa yadto didto, ukon tan-awa yari diri, pero hindi kamo magkadto sa pagpangita sini. Subong sa mga kilat nga nagaiglab ka nagapasanag sang langit halin sa pihak, tubtob sa pihak, manginamuman ang anak sang tao sa iya pag-abot. Ugaling dapat siya anay mag-antos sing madamo kag pagasikwayon sa mga tao sa sini nga panahon. End of the World, Moonfall, Last Day of the World, 2012. Mga pelikula nga ginpasalida sa mga sinihan na nagpakita sa makahaladlukan nga pagtapos ang kalibutan paagi sa mga volcanic eruptions, pagbungguanay sa mga puwersa, tsunami, kag iban pa. Makahaladlukan ang mensahe nga dala sining mga pelikula. Ang iban nagpati sa sining apocalyptic movies kaginpatihan nga lapit na ang katapusan nga adlaw sang kalibutan. May mga grupo man sa mga tawo kon kulto sa parte sang Mindanao sa mga nagliligad nga mga tuig nga nagbaligya sang ilang mga propiedad kag nagpanago sa kuweba bilang preparasyon sa magaabot nga katapusan sang kalibutan. Aton talupang don ang emotions nga common sa sini nga mga sitwasyon. Kahadlok. Paagi sa pagpaminsar kag pag-anticipate sang magkalatabo kon matapos na gid man ang kalibutan, ang tagipusoon sang tawo na punan sang kahadlok. Apang mga utod kagabian, hindi kita dapat magkahadlok kung mag-abot na gid man iningation sang aton kabuhi. Pamatian naton ang aton Ginoo sa ebanghelyo sa sining adlaw, sang iya ginpangwali ang pag-abot sang ginharian sang iamay. Suno sa aton Ginoo, wala sang bisan sino sa aton ang makapakot kung saan mag-abot ang ginharian sang Dios, nga equivalent sa aton amo ang katapusan sang kalibutan. Aton intsindihon nga ang mga tao sa kapanahonan ni Jesus nagakalangkag sang pag-abot sang Mesiyas nga magluwas sa ila halin sa tanan nga pag-antos, kapiutan kag kapipitan.
Nagaekspektar sila nga ang magaabot nga Mesiyas isa ka powerful nga tawo nga may ginharian nga ginadumala. Very human ang ila expectation sa pagkari sang Mesiyas kag time-bound ang pagkari sang ginharian sang Dios. Apang ginatudlo ni Jesus nga ang ginharian sang Dios hindi suno sa kaisipan sa mga tawo kag hindi ini time-bound nga nakaschedule sa kalendaryo ang pagkari sang ginharian sang Dios. Sa mga tawo nga bukas kag iya mga sumulunod, iya ginpanudlo nga ang pag-abot sang ginharian sang Dios malinong, hinanay, kag madalom. Mabatian naton ini sa iya pagpangwali sang ginharian sang Dios paagi sa mga palaanggiran sa magamay nga liso sang mustasa, sang libadura, kag iban pa. Nagasugod ini sa magamay kag halos indi matalupangdan nga pamaagi. Apang kung tayuyon kag himpit, mabatsyagan ini sa tunga sang mga nagapakigbahin sa grasya sang Dios. Ang ginharian sang Dios wala ginpasad sa isa ka lugar kundi ginsabog niya ini sa aton mga tagipusoon. Sa aton mga kaugalingon, ginbalay sa aton Ginoo ang ginharian sang iya amay. Sa simple nga pamaagi, ginatudlo ni Jesus sa aton nga ang ginharian sang Dios nagasugod sa aton mga kaugalingon nga kun aton lamang tatapon kag palambuon ang paghidait, paghigugma, kag kapatawaran, ang laragway sa kalibutan sang makasaksi sini. Mga utod kagabyan sa sining bulan sang Nobyembre kung sa diyan ginaagda kita sa pagpamalandong sang last things. Kamatayon, langit, purgatorio, kag impyerno, kita ginahangkat sa aton ebanghelyo sa pagpamalandong pagyed sang madalom na hanungod sa ginharian nga gintigana sa aton Ginoo didto sa langit. Kag malambot lamang naton ang ini nga lugar kung magtinguha man kita nga palambuon ang ginharian sang Dios nga una na niya ginsabog sa aton tagipusoon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang angat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. 35 minutos na rekaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Pagpara naman sa ato niya nga Bombo Radio Christmas Countdown. It's 45 days to go na lang mga kabiyanan ka, Christmas na. Dias na lang kag magaselebrar na kita sa adlaw sa Pasko. Welcome na sa atriya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition Subong. Webes kita sa karon nga adlaw Banwa pet sa GS kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Kag sa atriya nga mga top stories of the day nga atriya katutukan kag diskusyonan sa subong iya nga aga ang pagtukod sang LTFRB office. Aprobado na sa House of Representative Committee level pagtukod sinidriya sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Subuman sa dugang pa nga mga balita lokal ang pakusog pagid pagpapag-on pagid sang
measures sa mga ports of entry naton batok iya sa ASF nga magasulod, no? Kabay pa hindi lang diriya sa aton sa province of Negros Occidental. Of course, diriya sa may syudad sa Bacolod. Sa mga dugang pa nga mga balita pungsud nun si President Bongbong Marcos magatambong para naman sa 41st ASEAN Summit. Kag sa balita nagikan sa luwas sang pungsod Russia, tigin kakas na ang mga soldado sa Kherson region, Ukraine. So ini tanan ha sa ato niya nga mga kauturan ng ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga agad rigid lamang sa ato niya nga mga palatuntunan no sa sining web best naman ng edisyon sa ato niya nga palatuntunan rigid lamang sa Bombo Reports first edition. Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan diri sa ato niya nga palatuntunan. Ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. By the way, ang PhilAm Democratic candidate nga si Stephen Raga, no? Nag-record sa kasaysayan matapos magdaog sa eleksyon sa Amerika. Sige, so sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo sa subong iyang aga. Kamusta kamo dira? Sa mga kauturan naton nga monitor sa aton diri sa 630 kHz sa inyo sa tag sa mga radio dial nagaupod sa aton subong sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Of course, sa aton nga YouTube, no? YouTube account naton sa Bombo Radio Bacolod. Sa mga wala pa naka-like, sa mga wala pa naka-subscribe, please do like and subscribe, no? Please do like and subscribe sa mga kauturan naton sa especially sa aton man nga YouTube or mga follower ka mo namon sa amon niya sa aton nga Facebook kay tay magluwas iya sa radyo makitaan nyo kami like for instance subong iya nga aga no nung sitwasyon subong no live ninyo nga makita diri sa aton iya nga palatuntunan. Okay, sige subong iya nga aga sa liwat sa aton mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo tika mo sa naton ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod Huwebes sa nambal ko na gani Huwebes kita subong iya nga adlaw November 10 na kanasig lang sa aton iya nga mga inadlaw no sa mga kauturan naton nga aga pa rin nagamalataho kay mapanindahan na naton yung mga kauturan niya tiyara na sa mga merkado nakapanindahan na gani ang pinaka-early gid subong niya til Libertad Public Market no kamusta dra mga kauturan naton sa Libertad Public Market mga vendors te okay na masako-sako subong iban nakapauli na no sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo no sa mga taga palamati naton no sa subong iya nga aga nagaluto na gani ho nagasabay sa aton this morning samtang nagaluto tinagabukas lang radyo o nagabukas iya ang cellphone no pwede man sa makamonitor sa aton samtang nagahikot dira sa kusina no. Speaking sa mga kusina, sa mga iloy or sa mga kabulig ban sa mga panimalay, no? Among gini mga inugbugtaw, aga pa, temprano pa, mga kasabayan naton every morning. So, kamusta naton kay speaking iya sa merkado, kamusta ta naman ang merkado naton subong driya sa may palibot sa syudad sa Bacolod, no? Subong iya nga aga, chekero naton ang Burgos, mapa Burgos kita nay. Burgos Public Market kay di ba lang merkado under sang tinalikdan under renovation no so iban gani nga mga mga sa fish section no vacate sila nay kadtos na sa lain naman nga bahin sang dira sa merkado no sa location nila sa Burgos kay man ginakayo ti subong tapos na no at least kung may improvement kang makayo man gina nga to niya nga merkado mga kauturan ta to namin ang blawa malaklon kay ti syempre kung nagatinulo kag dili man namin ato niya ang merkado kisa do ginatamad ka naman ang merkado ti isa dra ti apektado mga vendors ta hindi syadong kita no pero kung nami manindahan sa merkado ang mga kauturan ta mapa merkado gid na iya no inablang kung kisa ay kung magkadto ka sa mall yate
medyo mahal-mahal siya, no? Pero iban kung basta may nagbaka lang, kanto na lang sa mall, pero tido okay ang sitwasyon. Pero kung kaayo ng merkado naton Drea sa may syudad sa Bacolod, di ko dito kanami man parindahan dira kompleto, no? Makapamalaklon ka sang maayo. So, muning kamustahon naton sa subong iyang aga. Upod ba kabiyanan ang patrol si Bombo Gracelyn Lobaton. Live naman kita subong sa Burgos Public Market na sa pihak na linya. Bombo Grace, mayong aga! Mamaan, good morning. Live kita subong diri sa Burgos Public Market. Kaaga subong nga aga diri kita sa may fish section. Aton nga checkero ng ila sini nga sitwasyon kay may ara sa mga pagbag-o diri, no? Ang mga public markets tabamuan, sige ang pag-ubra kaga diri sa Burgos Public Market. Nakita ko naman, nag-agi ako sa area ako sa diin natapos na wala ang pag-obra, pero wala pa to sa fish vendor nga nakaplastar bamuan. So diri sila sa gahapon sa may piyak nga bahin kay sa ginatindugan ko bali dito ang tapos na nga portion, while diri sila sa subong nga pwesto while wala pa ka silo bala kay dito na to sila nagapwesto anay sa may ginang kayo bamuan. So may ari ko diri mga katupad ng mga vendors kag kadamaan gidri sila, no? Diri nagapwesto. Ma'am, good morning. Ano pangalan ta, ma'am? Teresa, ano sila? Kabahog. Si Ma'am Teresa Kabahog Bomboan, nagabaligya diri sa mga shells, mga seafoods. Okay. Ma'am, wala pa ka mo to kasaylo sa piyakaw? Karon pa. Karon pa? Oo, buwas kami tumasugod. Karon na transfer na kami. Pero tapos ito, no? Oo, tapos na gito. Oo. Tiles gito yan, no? Oo. Bag-o gito tanan. Pati mga suga, bag-o tanan. Gainaw-inaw? Yes, bamuan. Ang ginabaligay nanay, bamuan, mga shells, mga kasag. Ano ni gana iya, ho? Gosok? Oo, scallops. Amo na iya baligya. Oo. Kamusta ba din na ang inyong pagbaligya? Same mo lang, be? Okay, pinado pagid subong ang baklanay, kaya daw wala pagid bala na plastar. Pero kung magsugod na guro, section by section, fish, vegetables, kag sa iya kamit section, ma-okay na na. Oo. Kaya hindi ka dito, kaya ka mo ya? Tingko ba na dito? Kamusta dito, how? Ang kita? Okay lang kung dito. Dire kayo daw kasi nabo, kabalang tabo, nagarinambol. Hindi mabalaan. Hindi, pagit pero by December siguro, basta kalungan. Okay. So, okay man lang, kaya pa man ang, ang kita nga gamay lang? Oo. May mga estudyante ka pa, Nay? Isa ka college. Baye? Lalaki. So, ang imo diri nga pagbaligya, tagpilaman ang mga presyo sa nagkakalain ng mga seafoods. Kala mo na. Ilang presyo, Nay? Taas presyo ko rin subong day kay daw ka iwat balasang supply. Akong daan kalabanan nga baligya sa bantayan, hindi yan nga rin. December siguro kasi kaluyan. San mahal-mahal at least ang tawag ko bakal bidya kay may kwartan. Baka namin isang shells bumbuan, no? May makuha agad yung benefit, health benefit bala. Sa mga siguro, pero kung may gusto ka lang kakaon, magtaas man uric mo, no? Dapat lang, ged. And moderation lang. Yes, moderation lang. Kahit ikaw ay magbatsyag ka. Naitagpila ang scallops. So, anong mabakal dire? Ang scallops tagpila? Tag 200. Dahil ang bakal dire crab meat scallop na gusto. Sa bantayan dito. Sa bantayan? Sa isla ka bantayan. Amo na po ang supply. Sa Cebu na? Oo. Tagpilang 200 niya, no? Ang scallops, ang kilo. Nagmahal siya, Nay? Barato lang di balik. Barato. Ang gusok kaya tagpilang kilo? 140. Ang kasag, hindi siya medyo, hindi mo siya siling tagko. Doka, chocolate, doka minasaya. Natagpil lang kasag, Nay? Tag 100. Ang mahal siya. Barato.
Ano pinakabakal na ang Gusto, pagskalo. wala kayo baligay daw. So, una mo ginay mo ya. Hindi si nanay baligay isda. Ipakita ko lang malabamuan sa mga kauturan ining iyang baligya nanay. Amo ni siya ang gusok ni nan color green mauan, mabakal, tag 140 ang kilo. Tason may ara sang scallops, dagko subong ang scallops. Nan. Tag 200 ang kilo. Ato ang kasag. May ara man gagmay, may ara man saktuhan lang pero wala di mga dagko nga kasag. May pakinason sa punta. Puro Tason? seafood iya, no? Yes, pasayan. Wala ka di makita nga isda moan. Kanamiton. Tagpilaman ang kilo subong sang pasayan. May pamangkot ka nanay. Nay, tagbilang kilo sa pasayan, nay? 200. Ganmay lang. Wala kaya gabaligya ba nami? Wala. Ano kadagko ang pasayan niya? Ano na sa dagat na? Sa dagat? Sa dagat, nanay, no? Oo, sa dagat ko, no? Oo. Ang scallops, pila ko ng kilo, Bombo Grace? 200 ba mo? Barato na ako, no? Ang mo ka bakal scallops. Di kiti, mananam. Kasag? Ang kasag na tagpilang kilo. 100. Oh, kabaligya, makutlag ko kung may araw. Okay. 100 pesos, bambuan, ang kilo. Mayo ba? Barato, gali yan, no? Oo, barato. Di ang iya nga pagwaligya, bambuan. Kaya dupen, minalang gito sa bantayan ay, no? Barato, tukaan. 100 kilo lang sang kasag? Yes, kay damo, kid kasag, nay, no, sa bantayan. Amo ginato yung damo, yakasag sa bantay. Nakabarato lang. Mayo Ati nga ba? wala ka na yun nagbaligay isda na. Wala ka na isda. Hindi po. Why ko sa isda, pero sa mga seafoods ni Ara. Ati kada adlaw, dasig lang maubos. Tasik lang. Ante ka sa isda, no? May bilin-bilin pa kay damo kompetensya pa mo, no? Oo, no, ikaw pala na nakita ako nga gabaligya sang seafoods. Sa iban meron man, pero imo ya kalabanan seafoods, kaya maliban sa isda. Sinong kapuli mo ninay? Ako lang. Ikaw lang. Taga-diin ka na ha? Ibi Magalona. Taga-ibi Magalona. Mabuan. Si nanay. Pero ngayon man, Bombo Grace, kay dugay na siya dira sa Burgos, meaning mahatagan sa gyapon pwesto to sa pihak? Yes, mabuan. Pila na di ka tuig sa Burgos, nay? 21 years. Wow. 21 years. Kagatagaan siya mabuan pwesto. Tagpila man tong bayad, nay, sa Bag-o? Ay lang, arkila lang. Ay, arkabala lang. 15. Kada isa ka metro, 15 pesos lang ang arkila. Ang arkabala. Pila na ko metro dang inyong arkala? Sa first din na tuwaman. Oo. Sige, Bag-o to. Nami to. Wala nagtaas ang arkala. Ano na dyan po, arkabala lang. Arkabala lang di ako nabayad. Nagpila man lang nabayaran mo nga kurente. Ang kuryente. Ang tatlo ni Kasuga, oo, 20. Tag-7 ni Kasuga. Sa Bambuan, arkila nila or kabala, 15. 2 ka metro. Or kada metro, 15 na Kada metro, 15. 30 kung 2 ka metro, Bambuan. Dason, ang sasuga, 20 pesos. Kung 3 kasuga, im gamitin. Kitag 7 kung ang isa kasuga. Ayo, piso. Wala ka gawligya, gulaman. Imo na. Bawa to sa kuya. Kasi may arkila kapag sa kametro. Kaya ang tagiya sini, nagsaylo na to sugao. Basta dapat subong nasaylo na kami, galing ang suga, wala na ingagaw. Yan wala kami kasaylo. Karon sa akon, mangakot na kami to. Buwas dito na kami maplastar. Dito na ako plus. Balikan, tadi was, Bambuan. So, mas nami to. Yes, mas nami to, no? Kay, diba? According sa kadamaan dire, nami to kuno kay ang kita nila, Bambuan, dako. No? Kaya ang tao, gatol-tol ginato. Tapos, dire medyo gamay-gamay lang. Kay, ano na ano na gidanason nga, gamay-gamay din kita na Sa dire, kay wala na section by section. Dayo na nga, mga suke, hindi pa katultol, kaya hindi na di kalambot. Dito na lang. Dito na lang. Oo. Ay, na kami. Kay layo-layo, di ba mo, ang area mo na ang tao, wala di ka kadtugid, no? Tayo lang nakakadtog, ti ko may suki, kaya tutulon ka gina niya. No? Dama ka suki, nay? Oh, yara man. Okay.
May mga bagongon man sa nanay, oh. Hindi kaya gako ang bagongon mo na eh. Na dito man sarap yan. Sarabia. Wow. Ang kasag mo sarabia man na. Ati, amo gina basta sarabia, no? Kasag ang ila sa nga una nga produkto. Amuan. Tika nami mana no, at least kung sa mga Burgos katod, Libertad, ug bakal sa mga amo ni Bombo Grace makabulubahado ka compare sa mga syempre kapangumpra man na sa mga barangay lang ang mga market at so nga medyo mahal-mahal na, no? Yes, amuan. Chato na kay ti subong daan dapat praktikal ta. Mangita kita sang mabulubarato, no? Kay kaladaman daan nga mahal man kagati diri sa Burgos Public Market mas maayo pag kung maka-transfer sila sa bagong tapos no nga ginobra bala no diri sa ilad sini nga original gid nga pwesto. So aton mamuan katuan bala para makita ta. Yes, oo. Ang sarayluhan nila dapat kahapon saylo na sila galing kinanglan nilang suga, di ba? Oo. So ay nahingagaw. Yes. So katuan tawon. Thank you Ginay. Oo. Katuan tabomboan ang ila bag-o nga pwesto. Pakita ta sa mga kauturan kung ano ang kinalain bala sang una kag sa sining bag-o lang na renovate nga pwesto nila. Sorry. Bomboan. Dili lang yun. Okay. Pakita ta. Amo ni siya. Lapit lang gid mo, no? Amo ni siya bomboan ang area. So, kung i-compare ta ito sa halinan tabag ulang mamuan, ang tiles may ara sa nga tawag nga dulambay bala sa kilid, no, medyo nabo na siya ang tiles so hindi maglapaw ang isda mo, no, or baligya mo, no. Ang dito sa piyak flat lang gid all flat. Subong may kwana, may pwede, may sagang na. Yes, mamuan. Oo, ang palibot ni balasang tiles niho, may sagang na siya nga hindi mag-alalawas sa bigya mo. At least okay, gid ano. Oo. So initanan mga fish vendor including na ning mga nagabligya to baboy, no? So mamuan aton ko na i-confirm, no, kay ti lapad ang area posible mga gabaligya sa baboy diri man ibutang. So may siguro mga 1.5 inch bala na lambay sa kilid mamuan. No? Parang hindi maglapo to o ang ilang baligya. Ang kanalain niya, tapos ang colors ng ilas ng tiles, no? Medyo siya, ka-class pala ganay. Unlike sa puti lang tanan, wala mamuan. Kag ang measurement, tapaan mo lang ng Japon, pero siguro kahambal kung mas nahit ni. No? Kaya makaplasta kagin sa maayo. Bali, sa pag-atong pag-isip ha, bali, halin ko sa punta, isa, duwa, tatlo bamuan ka rose. No? Oo. Gason, laba na, sa duwa, tatlo, 4, 5, 6, 7, 8. No? Bali, 3/8 bamuan ang plastada. Nagahinigda na di mga amo ni gurong nagtrabaho, no? Oo. Apa? Ano ni gani pagtawag kwan sila nagapahuway pa. O pahuway pa pag makita ta, no? Sa babaw bumuan may mga suga man nga plastar. So amo ni gurong ginahulat kala sa mga gabaligya nga mga plastar sa dayon hasta makasaylo bumuan. Wala pa kita may nakita na bag, no? So, ikabit mo sa karon, kag sa hapon, man-amad na sa ilo at mga kauturan, kag tayo yun na astagwas adlaw. So, arkabala, gali na dring ilaya, hindi sila nagabayad sang ni rental nga paligid kung stall, kagid jablang nga may baligya kadra sulod sang Burgos. Yes, mamuan, arkabala. So, yun ko say, adlaw-adlaw, mabayad, dito sila kantin na. Mayo mo na ganang mabayad sa adlaw-adlaw, sang utangon na nila, let's say for example, bulanan, tapos why man gyapon, utangon gyapon na syudad, why gibawian ang syudad na sa ilakon? Ang isa pati, bintaha man sa ila, kay para hindi balabugat, kaya ang iba niya, tigbulan, malati, ari, kada adlaw, bayad lang sila
15, no? Kada metro. Kagati ang suga lang nila nga, amo to, hasta 20 pesos, may 3 kabilog nga suga. Kung damo ka suga, dako man imo nga mabayran, no? Aside from that, may suga, ginadiya bomboan nga maliban bala sa ila, sa nga pwesto nga nakaplastar, no? Makita ta sa aton nga kamera, nga damo diriya sang suga sa babaw. Oo. Bombo Grace, antes ka mag-extra, pwede ka to ka-forward jutay to sa Gabaligya Baboy. Kamusta man ang binaklanay subong? Although ASF free kita dres Bacolod sa Negros, Kaluyan man. Pero mga kauturan tag, bakal pagiday, bakal man gyapon baboy? Sige ba mo, atong kamustahon ang pagbaligya sa baboy diri, sa diri nga area, no? Dali lang, good. Good morning! Good morning, ma'am. Live kita sa Bombo. Kamusta ang pagbaligya sa baboy, ma'am? Okay, man? Okay, man ko, no? Handa sa mga layo. Bomboan ang pwesto. Nang mahal? Nang mahal, sir? Ang mo sa saka. Pila kilo? Steady ang kilo. Tagpila, ma'am? 270. 270. Steady lang, mambuan. Just like before. Pero ang mga manok bakal gyapon, naapektuhan sining issue sa ASF sa iban nga probinsya as iban nga lugar. Ang mga tao, ma'am, gabakal sa gihapon, apisar nga may ASF kita sa iban nga lugar. Gabakal sila. Pangalan tagay, ma'am? Hindi, si mama hatag pangalan. First name lang, mama. Pangalan niya kasi. Pero Bombo Grace, amo na, bakal man sila gyapon or anong ano? Gabakal man sila kuno sa gihapon, mabuan kay ti safe diya sa aton, no? Wala sang gabi bala nga epekto kay sa iban man to ya paghugot ang pagbantay diri sa aton sa Bacolod, kay man sa probinsya sa Negros Occidental. Damo man sa gihapon gabakal baboy, no? O, sa naligad tagpila ang kilo, ma'am, before sa 270. 300. So nagnubo siya. Anong cost sina? Anong cost, ma'am, sa pagnubo, ma'am? Damo sa data stock. Di ka magkaka-stock. Di ka magkaka-stock. Di ka magkaka-stock, sir. Ano lang kung nagkapisada lang kami sa Libertad. Okay. Man sa Burgos. Di sila kung nagkakuha stock, sir. Diri man lang sa Negros. Sa Bacolod man lang. Tingnan mo, ang damo to di stock. Kay YG mo, hindi kagwa, hindi kasulod. Oo. Tungod ni sa ASF. Yes. Mayo lang kay ang stock ta dire wala na apektuhan ng mabuan sa gihapon madamo. Oo, pasalamat kita Bombo Grace, no? At least in fairness, no? Mga why man kita dapat ka na Andrea. Sablon isang ka Manila. Di sila makuha sa stock. Muna nagasaka ang presyo. Kay ti diri man galig ako ang ibang stock, no, sa aton mamuan. Masaka na siya kung maka-open na bala ang mga lugar nga close daan or siling tabalangin danay dumilian bala sa pag sulod diri sa aton. Pero kamusta day sir? Okay lang mga suki nila, way problema? Sir, mga suki, wala pang problema. Amo naman Japon ng gablakal. Amo lang sa gapon mambuan, wala gay problema. Sila ma-include ni sila sa masaylo dris piyak or okay na disla Bombo Grace? Sir, ma-include ka mo sa pagsaylo sa piyak ko. Okay na ka mo de. At idirigit sila yung bomboan pwesto or mapwesto sa gihapon sa kilid. Next year? Mga seksyon na nga siguro dito na sa piyak. Sa piyak naman ka mo, pero hindi, daladiya sa dring area. Diri lang, mga isda na lang rin. Tanan. So according kay Sir, isda tanan niya sa bago nga renovate, no? Area. Sa mga stall owners, anong bayad nila day sir ni monthly? Yes po, ma'am, sorry. Monthly ning bayad nila day sir ya, hindi arkabala, no? Kay pwesto giding ila. Monthly na din yung bayad, sir. Monthly na din yung bayad. At monthly ko na yung bomboan, unlike sa mga gabriga isda. Pila ila bulan, Bombo Grace? Pilain niyo bulan, sir?
Teka lang, hitmabuan kay kambyuhan. Ay, Oo, gamay lang bulan niya, sir. Dagpila. Tuhan na. Adlaw-adlaw, sildo. Walang kabinulan. Adlaw-adlaw lang. Oo. Pila ang inyo bulan, sir? Bayaran na inyo din. Bulan. Ay, adlaw kami nagabayan. Oo. Tagpila man. Bayad sa... Oo, pesto. Pero gamay lang man. Ano man, arkabala lang sila o pwesto gid ning ila, Bombo Grace? Arkabala ka, ma'am. Oo, arkabala man sila bumuan. Oo. Hindi niya nga monthly. Hindi sila monthly. Okay. Affordable malang ko na bumuan. Pila atong pareho kay ma'am tong 15 pesos. Kay tik daw, ang mga baboy, mga muni sa mga fish, arkabala ni gali. Oo, according sa ila, arkabala sila bumuan. Parehas mo sa balik sa isda. Okay, sige, no? Anyway, mayo man hindi sila apektad. Nagnubo presyo sa baboy tungod ni sa issue ni sang ASF ba niya probinsya, tiway giho, kundi nagdamo aton stocks. Yes, mamuan. May na lang ni ang presyo subong kontra sa nangligan nga 300 pesos, no? Damoon sa pun sa gabakal kagati mag-December galing bantayan ta kay basi magmahal bala kay kadamo sa gakay ng landman sang baboy kasi magkuha diri sa aton ang nasa iban nga lugar so mapektahan ang supply ang stocks, no? So dira sila pasaka presyo bambuan. Okay, sige. Anyway, Bombo Grace, salamat, Ged. Yes, Pambuan, live ito diri sa Burgos Public Market. Ano si Bombo Grace na batang taso sa radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Linubaton sa dugang iyaw sa unang augnat. Sa balitang indilon sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan. Tikita nyo ang presyo sang baboy subong tag 270 pesos per kilo. Sa una, tinaga 300, no? Iba nagligad, sobra pa, 320, no? Amo na, tungod nga may issue subong kay may African swine fever, no? Nga issue sa iban iya nga mga probinsya. Just like bala sa may Iloilo, sus ang Iloilo, naga-sala-sala to subong kay nga sa pila iya ka mga lugar, no, ano na sila, infected, no, ang swine industry nila affected gid. Nasudlan sila sang ASF. So pila na ka mga lugar ha, San Miguel, sa mga nagkalain-lain nga mga lugar iya sa probinsya sang Iloilo. So that's why apektado ay tikaluluoy gid to slaya, no, apektado gid kaayo. So rason nga kita diri sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental perti man ang pagpangudal ta kay di kay mo mangudal nga karon masudlan ka di sus maapektado gidyang tanan, no, makaluluoy especially mga utod ta nga yaras na nga industriya nagahalin sa nagasagod sang baboy sa nagabaligya sang baboy kay kita man no, ang consumption naton sa baboy yara gid na, although ba nila ganin di man healthy nga daw makaon ka baboy pero from time to time tinibaluan tama na sa mga kauturan naton nga nagabakal gid ja baboy. So because makita nyo no, because nga ang supply ta hindi kagihod diri lang gid sa aton, hindi kagwa, hindi matugari kakanto sa ibang mga provinces kay kakapangudal man sila iya. So hindi kagwa, hindi kasulod, butang balon bastante. Kung kita lang niya makonsumo sa aton kaugalingon nga like sa production dere, ti bastante kayo, ti bentaha para sa mga pumuluyo kay nga hindi taman dako kay hindi taman ka taas ang presyo, no, di ba? Bentaha sa aton sa mga kauturan naton. So that's why mo man nagkukis although ti iban sa mga manugbrigya, mga jutay-jutay yung ginansya. Pero, kumbaga, ng mga balbala naton nga, para lang niya bla sa kayuhan sang tanan. Sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya nga mga kabombo, no? Para sa kayuhan sang tanan, kundi mas maayo man, no? Nga, amo ni, nga nubo aton supply. Pero syempre, hindi maayo yung ang ining pagpanghangkat ni tanan niya sang African swine, no? Fever, hindi gid maayo.
no? Ti kabay pa ang aton lang dira ya mas mangin pa-strengthen tagid inablang bantayan tagid mayo, especially sa probinsya sa Negros Occidental, sa siyudad sa Bacolod, kay malin sang naglupok gining issue ni sang ASF, kay especially probinsya sang Iloilo, mayara gid sila iya tinangudal gid taya diri husto ang mayara sang coordination meeting ang siyudad sa Bacolod kay ang probinsya sa Negros Occidental nga dapat bantayan ta sa mga ports of entry naton, whether luto bala na siya, no, like mga adobo na or hilaw na or canned goods na. Hindi gid siya pwede makasulod riya sa aton sa syudad. Ti kabay pa stricto gid kitas na. Hindi ta na pag-alaw nga masudlan kita kay budlay na gid kayo. Okay na lang yun ang sitwasyon naton subong nga at least way kita ASF, no? African swine fever na infect ning industriya nato ng mga baboy dire, no? Although mas kinubo-nubo lang ang presyo, okay na lang na. At least buhi-buhi pa ang industriya, hindi pa bala maapektuhan. No, wala sang apektado, nubo-nubo lang yang presyo, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Pero tiyan mo na love, supply and demand na gyapon, no? Dira mo makitaan. Basta madamo ang supply, tiyara lang na steady demand, pero mas damo ang supply, syempre automatic nubo gid na ang presyo. That's why nga subong safe to say nga ang province of Negros Occidental, ang syudad sa Bacolod, ASF free pagid kitaya sa gihapon. Kaluyan lang gid taya kag hindi lang gid taya masudlan, no? Budlay na. Damo lang ta subong nga pagpanghangkat nga mga problema ang daan madugang pa rin African swine fever nga ni, no? So, madamo mga backyard racers nato na mga dlagko na gani. Diriya sa syudad sa Bacolod o sa probinsya man sang Negros Occidental, damo gid. So, yara ti kung kita lang yung makonsumo sang supply ta ayaw-ayawan kitas na, pero at least mas maayo na lang kumparar nga masudlan ka diriya sang infection, hindi sang fever nga ni, hindi gid maayo. Okay, sige. Mapos kita iya mga kabenan for a while. Pagbalik sang aton iya nga palatuntunan, dugang pagid nga mga tupiko. Aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga pangalagan. Dahil lang kita, standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang Diri, balik na sa aton nga pala tuntunan diri kita mga sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sige, yari tablanay ho. Mayo naman ni makatukod ni sang LTFRB office diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental ni ini lapit na gid ni nga manobla malabot sa aton iya nga mga drivers kay nga ang ugtas ni sa mga drivers ta sa LTFRB in LTFRB in fairness sus halin pa man sang una doy na blang do mapariungan na no ning regional director sang Land Transportation and Franchising Regulatory Board apa kag bungol do makapamangkot kamo si Director Richard Osmeña susway na gid na iya no do hindi mo mahagilap nga do hindi mo makitaan nga do hindi do why na gid no di sa kadamo-damo ni sang problema sang transport group iniya subong pero kag sa mga previous pa sa mga tinalikdan pa in fairness ni sa mga traditional bla nga mga jeepneys bla nga dugay na ni sila naga pamangkot may mga pangusisa sila may ginahangyo sila wala iya mo hindi i-available, pero tanawabla. Kung may mga dalagko nga mga affairs, sa mga dalagko bla nga mga, let's say for example, sa bus company, dayo na pakita ni, makitaan mo na ang limpuduan ni Director Richard Osmeña. Pero sa mga mag-forum ni sa mga drivers, sus, padalaan niya kaimo, iya sa watsag mo bla na, no? Ni mga OJT pa, ni mga on-the-job training ningin padala ni Director. Dira umakitaan, no? Kisabla, ang sinseridad kaya lang makitaan mo nga iniya mayo gid nga klase sang sang head sang direktor ho kay siya gidya mismo gusto niya makitaan nga gusto niya bala on top of the situation gidya permi timayo man kay kun may matukod na kita nga LTFRB o kon Land Transportation and Franchising Regulatory Board office sa syudad sang Bacolod, including na probinsya sa Negros Occidental, ito yung mas hapos na lang. No? Ini nga dapat ang mga ahensya, isa ka frustrating man, no? Ang mga ahensya sang gobyerno, dapat kamo na nag-reach out sa mga tao, blang, ari kami makabulig sa inyo, pero yun na blang, mga pumuluyo pang ginhawa mo mo na magkalalamang magkadto dra magpakitlooy sa inyo no yari na ni sa committee level at least in fairness no kay sang suro sa kay Congressman Greg Gasataya ginduso niya ni ang last year no ang pagtukod kay nakita niya ang clamor mo ang hingyo ang mga drivers naton bla nakitaan niya kung paano kahit iban ng mga drivers gakumod pero may kinanglan pa mausay ka sang imo sa nga tiyempo oras kwarta lang tapos isa usik pa makadto si luway man hindi mo magilayon nga makuha ang imo nga gusto so kabudlay-budlay gid kayo sa ila sa nga situation pero kung mayara kita sang talata pandre at least madasigo pala. O kung kasuguan na siya, like aprobado na, mangin kasuguan na ning bill, House Bill nga ginduso ni Congressman Greg Gasataya, budgetan ginaya sang gobyerno. Once may budget, syempre, butangan niya na manpower, butangan niya office, no? So, mas makapaayo. Kag mas amuning kinanglanon subong. More so nga
gearing towards modernization kita. No, hindi tama ni mapunggan. Ahay. Kasi maluoy ka naman sa mga utod naton yung mga drivers kay iniblang balakuo nila mano kami. No? Amo lang ni ma-afford na mo nang sa traditional. Galing may mga bagay nga kinanglan naton i-accept, no? Sakit man na, pero anhon ta kay amuning mas makapaayo sa aton ining modernization ang kay ang pinakatinutuyo sini hindi lang niya tungod nga para nami lang tanawon sa mga matatang mga slakyan nga sa modernization, but ang ginagamit yun drang makina, no? Ang edad sang slakyan, nga hindi na siya makatugas ang polusyon, kag ang safety sa mga commuters. Which is okay, kita, alam mo nang tinutuyo sa modernization. Ang sakit lang na dra, no? Mamalisyahan man sa mga kauturan naton, kay una bes, no? Isa lang ka supplier yung salakyan nga ina. No, temple na. No, sino naman nakaginansiyas ni? Pero ang katuyuan gidya sa modernization, why na iya question? It's like paano man ma-afford sa mga utod daton yung mga drivers, so dapat mabuligan gid ni husto kag tudtuod sang gobyerno. Ay kung mabuligan ni tanan plastar, no, hindi lang niya kay ginduso mo ning modernization para nga may makaginansya, para kung sino naman tong magtambok ang bulsa, hindi man. Para tani sa kaayuhan sang tanan. Kag sa mga drivers manaton, in fairness, although we understand you, no, kung ano ang ginagyan, let's say, subong ginatagan ka mo sa duwa ka semana, balikan ang patrol, Bombo, Harold. Sa duwa ka semana, para i-comply, mangin open-minded kita nga i-entertainaron tani. Kay why ta may mahimo, hindi niya pwede nga pag after 2 weeks, balik naman kita, rally or hingyo naman kita, hindi hasta sadogid abi. No? So meaning, buksan tang paminsaron ta, especially sa mga operators, ha? Nga, pwede kita dire? Anong himuon ta? No? Ano ang mahimo ta dire? Mangayo ta assistance sa gobyerno sa kung paano kita makasulod, no? Kay kun kooperahan isang tanan kag para gid sa kayuhan sang tanan, why not? Hindi man niya pwede nga kay balabag nang kadaan sa tutunulan mo Hindi ka na gidya, hindi man gid mangin bukas ang imo sa nga paminsaron. Kay in fairness, sambal ta na gani ang katuyuan sa ning modernization program, okay gid. Mayara lang na dala hindi mo malikawan ang malisya, no? Tungod nga kung may intereses dira, no? Especially nang ginambal, ginansya ka mo da. Mamintahan naman ka mo dira, no? Sa pag isa lang ning gas-supply ni isang klase ni isang salakyan, no? But generally speaking, why gid kita yaga kontra sining pag-modernize, no? Kung amoning ginamando sa ato niya nga gobyerno, alalayan talang kung sa Tagalog pa, buligan talang ining mga utod naton nga mga drivers, especially magkala-displaced, definitely. May displacement na nga matabo, especially kung may edad-edad ka na, no? Debla? Kay pwede ka man to sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? So, dapat sa mga gagmay nga operator nga hindi ka-afford modern jeep, ma-form sila kooperatiba para maka-avail sila sa government support, matagan sila loans. That's right. That's why nga ginapoproseso na sila nga magsulod sa kooperatiba mo na bla. Nga para maka-loan, matagan bla assistance ang gobyerno. So siguro pwede na kitas na makawal dati kung di bla ara na gani ga-kooperar na gani mo sa gobyerno tapos masulod na kamo kooperatiba pero do hindi pagyapon kamo makasulod. Let's give it a try ang balgan nila. Testing balanay. Amo na bala ko kisa way pagani. No, ga-kwan ka na, ga-wangal ka na. Try mo anay kay kumbaga way ka may mahimo mo.
kay modernization na gid kita ya, no? Sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Pero balikan ta bala si Bombo Gracelyn Lobaton sa dugang pang report madulong sa aton subong iyang aga. Bombo Grace, please go ahead. Mamaan, nakita ta ang sitwasyon sang mga personalidad diri sa syudad sang Bacolod. Kaga ang ibanti hindi mga taga Bacolod, no? Way back sang ligad nga mga inadlaw, bombaan, ang mga dalanon nga masami gatipon nga dayang pasahero nagadoble ang ila sila nga numero, just like sa may downtown area. Oo, damo to ng sinala-sala. Yes. Ahay, makaluluoy itong mga pasahero. Kumiyara sa pinakaluwas sa mga drivers, may apektado to sa during that time sang wala nagbiyahe ang traditional jeepney. Ang mga commuters, puwerteng ugtas to Bombo Grace mo during that time? Yes. Okay lang na bomboan kung papuli ka na. No? Ang problema, kung magkadto ka sa imo nga trabaho, kay malate ka, no? Tapos malate ka, why man patawad, late ka gidya eh. Oo. Yes, so no excuses. No excuses. Oo. Amo na nakita ta nga epekto no sa pag-untat biyahe sang pila ka mga traditional jeepney. But hindi man excuse pambuan, nakita mo ang multitude bala ang kadamaan sang tao nga nagabantay kay ti gaduso ang aton siningang gobyerno nga mabutang sa tsakto nga dalan, tsakto nga banas, no? Ang aton diri nga sitwasyon sa syudad sa Bacolod nga kadamo sa gihapon, no? Sang wala prangkisa. Kag sa amo na nga tikang, no? Siyempre kabudlay na para sa aton mga drivers kay dako nga proseso ang ilang pagahimuon, pero come to think of it, bomboan, kung maplastan mo ni tanan, wala kasang problemahon, no? Ang safety, ang imo pagpangabuhi, tayo yun. Kung amo ni ang sitwasyon ta diri sa syudad sa Bacolod, kaga wala sang pagbag-o bala, no? Wala kita sang asenso, although mabulubudlay sa aton mga drivers ni, no? Ang iba niya nag-embrace na sini sang modernization nga tawag, pero madamo ang nagapabilin sa gihapon sa traditional manner. Amo ni mga traditional jeepney ta. Kumbaga galakatang tiyempo, acceptance ni kag ano mo. Kinanglan ga ano man ang ano bla ang banas tabla. Bombo Grace, no? Amo na sa mga kauturan naton may maapektuhan definitely sa tagsa kapag bago may maapektuhan gid na ya. Yes. O galing ti may mo basta ang aton dre nasandig sa kasuguan na. Nasandig sa kunanong yung tsakto, sa kanunong legal. Dre mo makitan pero saman sa mga tradisyonal kaya imagine lang sobra 3,000 ka mga jeep why hindi iya magbiyahe mo wise dalan. Pero maski wise las dalan, traffic man gyapon, damo magyapon sakyan. Yes, nagpa-traffic ang madamo nga mga private cars sa aton nga pag-observe bala, paglibot naton, no, sang Momo Patrol, ligad nga mga inadlaw, bisan pa wala sang mga kadaman or damo nga jeep nga nagbiyahe, especially ning traditional jeepney sa Bamuan. So, assessment sa Bacolod Traffic Authority Office sa papamuno ni Police Major Junjeli ba nga according sa iya, pagbalik ni biyahe sang mga traditional jeepney, nagbalik man kuno ang traffic, no, sa dalan. Wala hassle na ang mga pasahero kay may masakyan na mga jeep, no, madamo nga jeep, pero ang aton sining trapiko heavy naman kuno liwat, pero according sa aton sining mga kauturan mas nagdugay to gani ligad ang trapiko sang yes, so, mas traffic ani damo na hulaan mo, damo na hassle, no? Bombo Grace. Yes. So, ang pasada subong, wala man sa problema kung i-comply baladayon ang mga dapat i-comply mamuan sa bahin sang traditional jeepney kay kung sa bitaw pa bambuan mas mabulubudlay, no, kung magdugay bala amo ni nga plastada nga wala sing accomplishment or pag-comply sa bahin sa mga drivers ta kahit sila gapati malang sa ila sila nga mga
ginapatuman no sa dalanon. So amo na ang sa part naman niya sang bitaw babaan. Okay. So babaan pamatian ta ang tingog sang head sa bitaw si Police Major Junji Lipa. Kasi nandamdamo naman sila. Kapag okay naman ang sitwasyon tao, ibigay sa zero, no? Although, nilalagyan ko ng mga pangulat standard bro. Super wala naman sa ngayon na-asol na pasahero. Ang problema lang ganito, ibigay mo naman direct naman sa traffic kasi hindi sa gimaboy, ako pasaway. Oo. So, nang gapadayon ka mo Japon, check yara, sir, or ginapalabay na lang sila? Pwede ka sa ilang mga franchise, wala na yan sa authority, so under na sa LTO. Oo. So, susubukan mo na lang ng 15 days or 2 weeks na ginatag sa ilang. Hindi sila na pag-check kayo, dahil at silang duwara makapractice sila sa ilang papel, mag-consolidate sa mga modernized. So sir, ano ang mga panugyan mo sir sa mga driver operators, especially sa traditional jeepney nga gingaan sa 15 days nga chance nga makabiyahe liwat diri sir? Ito na, no, after 2 weeks, kabay nga opda na nila kung ano ang kondisyones, ila lang i-comply kay para lang sila at tayuan. May gamay na nga mga differences, gamay na mga TikTok, pero eventually ma-acceptan na lang nila. Mayo na sa pamagi, pero kung hindi lang pag-i-patiyon, may mga consequences na. Bakit posible, ma-resolve naman na magdakop ang LTO, mahasal naman sila. Kung nasahay siguro, kung kuha nila kang i-assist nila mayo kung anong pinakamayan, pinakamayo, pinaka-labi, so ilang lang hindi mas sila mabudlayan. Yes. Amaan. Mato no, ang sabahin sang bitaw diri sa aton nga sitwasyon sang transportation. So ano lang ang naobserba tati bomboan damo nasang jeep sa sininga oras no sa diri sa Bacolod City, especially sa may ruta bala sang Bata Libertad kag Mandalagan Libertad. Okay. So kabay pa nga ang duha ka semana nga ginhatag sa mga utod naton nga mga drivers. No, ginhatagan sila 2 weeks, not nga 2 weeks lang gid nga daw pawala na lang sila, pero 2 weeks nga makaproseso sila para mag-kooperatiba sila. So, kabay pa hindi na magbalik naman ang situation nga balalik naman to sa government center kay mahingyo naman, no? Balik-balik lang tanin Bombo Grace, kapoy naman na, no? Pero cooperation lang gid ni siguro, no, ang pinaka-importante dire sa aton iyang mga kauturan, no. Anyway, subong iya nga aga manog alas 5:30 na, ti amat-amat na naman nga dinamo sa aton iya nga dalanon, no. Mas makapayo gid guro kay ang traffic ni makakasaton kay damo-damo gid ja. Whether may ang observation naton, mayara man gabiyahe tradisyonal wala man amo na damo gyapon ang salakyan sa Bacolod, damo sa gyapon Bombo Grace. Yung sakto na babaan as time goes by, year 2022, kadamo gid sa mga salakyan no nga nagadugang sa pagkadto diri sa syudad sa Bacolod kay na-lift naman kita mo no sa COVID-19 kag kadamo na sang gabalik diri nagapamasyar o kun nagabiyahe maagi diri sa Bacolod. Kag kung magpuli na mga alas 6 pala bomboan, dira ka gutok no, rush hour. Ang napagutok pag idi mo ning mga nagabantay bala nga pasahero, dason mag-abot ang jeep, madugayan na dara sila kay kaginutok bala. So amo na. Kabalo na ta magtansyar dapat sang oras ta para hindi ta malate, no, especially sa mga estudyante. Subong nakahimos na, no, para early pa ta para hindi ta malate, no, kay ang traffic unay na gid na kay hindi magwanta ang sa kadamuon gid niya sang salakyan, no. Anyway, salamat gid Bombo Grace. Yes, Bomboan, ini
Yes. Go ahead, Bombo Grace. Salamat, Gid. Salamat na mabuan. Inisipo ko kay Stain Labaton, pasumasang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa dugang iyang report. Gindulong sa aton subong iyang aga, no, sa mga kauturan naton. So, na-notice nyo gid na, damo na gid just lakyan. Don't you know, amo na ginabal naton, diri sa aton, sa Western Visayas. Salin pa minisang tanilikdan nga mga tinuig, no? Ang may pinakamadamo nga mga salakyan, privado, mabal naton, diri gid sa Bacolod. So that is why nga whether mabiyahe man or hindi ning mga traditional nga mga jeepneys, mabuhin-buhinan man, pero manotice mo traffic gyapon na. Kita mo gyud slakyan mo, no? Damo slakyan nga mga pribado dire. So ang himuon mo, especially kung ikaw estudyante, kabalo ka gyud mag-adjust sang time mo, sang oras mo. So nga tikon para hindi ka ma-late. Okay? Para hindi ka ma-late. Sige, no? So, dugay-dugay. Yari naman ang ato niyang mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas, para sa ato niyang pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong iyang aga. Ang ato niyang flagship station, ang Bombo Radyo Iloilo, subong man ato na sister stations, no? Bombo Radyo Iloilo, subong man, Bombo Radyo Rojas, kag Bombo Radyo Caribo. Sige ron tatong ato niya flagship station. Kaya doon kaugtas naman si Mayor Jerry Treñas. No? Hindi kin si Mayor gusto malapawan niya ang Iloilo mo. Daw hindi siya makamatsyag ko ni bala kay Mayor Jerry Treñas. Daw hindi makabati bagting dayon niya dayon kisi-kisi. Kay may nagtayhop naman sa tulunggan ni Mayor. Kaya kinambal. Ni Mayor na nagkambal si Mayor Albi Benitez nga lapawan na sang sang Iloilo, sang Bacolod ang Iloilo. Dito hindi niya magbaton si Mayor Jerry Treñas. Wala na kapalaban gini kay Mayor Jerry Treñas mo, no? Inablang, why na, hindi makapag, dayo na yan ni Mayor Jerry Treñas react. Di dapat na, anay, nang hibaloon mo bla, anay, ang rason sa kunya, ang amo sina, no? Why man ito nagambal si Mayor Albi Benitez nga lapawan na sang Bacolod ang Iloilo when it comes to sa mga award to na, no to? Sa mga development, kay given na ang Iloilo, yati na accept naman na namon rin nga kadalagko na da sang inyong mga buildings da kagdo ka nami nagid kaga improve. Pero why man kami gambal nga ang Bacolod do nabili nagid sabtaban, kay di nagalagas man kami sa inyo. Di ko hindi ka mo magpalapaw, te. Ari lang migyapon, di Mayor Jerry Treñas dayon iwal dati niya dayon niya sa sa flag raising ceremony to. Mayor. Ang atuya sa isa sa mga speech nga ginpatigay ni Mayor Albi Benitez, no, during that time, ang ang sales, no, sang produkto sa isa ka kumpanya nga naghambal sa iya nga nalapawan sang Bacolod ang Iloilo sa production, sa sales bala sang sina nga certain nga product. Nito lang paghambalon karon kay no? Sa sinang certain nga product. So, amo malay nang hinambal. Di nga hinambal yung mambal si Mayor Jerry Treñas nga award to. Tapos mabati, tapos mawigit kasigilanon nga bakusog ang hangin di sa Bacolod. Ano bla bla Mayor Jerry Treñas? Ano namin mga makusog ang hangin di sa Bacolod? May higit, mahilig kay imo yung magwigit sang sugilanon. Klaro ha, Balayor. No, si Mayor Jerry Treñas. Mamot ka ni kay Mayor Jerry Treñas sa mga hambalano niya. Hindi siya mapasugot nga malapaw siya yung Bacolod sa Iloilo. No? Yari na ito mga sister stations. Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Stations ang Bombo Radyo Bacolod Rojas, kag
Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome, Gid. Kag mayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, mayo man kinagagiho maning pagtukod na balasang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Office on LTFRB Office. Driya sa amon sa may syudad sa Bacolod, kaya sa confirmation ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, aprobado na ni sa House of Representative Committee level na. So, at least lapit na lang kay kabalo ka, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ugtas man yung mga utod namon sa transport sector, bla, nga sa magluwas nga do, why nagid na iya ka panapak? Amo ginang regional director sa LTFRB, why nagid na iya, why man ipakita, dres Bacolod, do, kung tawgan mo, why man, kung kinanglanon siya sa transport, why gid siya? Diba, mayo naman yung makapatukod sa LTFRB nga may kasuguan na gid bla, nga matukod ng LTFRB office para nga hindi man yung left behind ning mga utod namon yung mga sa transport. O kada mo nga dan sa problema na sa amon diri sa transport sector, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, riya sa may syudad sa Bacolod. Kag subong man sa dugang panamon nga barita, tiga na hugot gining measure gid niya subong nga hindi gid kami masudlan diri, Bombo Lindsay, sang ASF bala na African Swine Fever diri sa amon sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Actually subong aga ay isa sa mga epekto sini, nag-check kami sa merkado, nagnubo-nubo ang presyo sang baboy kay ti way giho de bla, hindi kami makapasulod diri sang baboy luto na luto na mana sa canned goods mana or buhi mana, hindi pwede. So sa market kay tungod way giho, hindi kagwa, hindi kasulod, ate bastante ang bastanting supply, nagnubo-nubo sa 270 kilo di sa amon sang sang baboy diya sa may syudad sa Bacolod, including naman diya sa amon sa may probinsya sang Negros Occidental. So amon ni so far mga balita namon diya, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, no, sa may syudad sa Bacolod kang ginalauman diri ganit diri sang amon diri iyang Bacolod Traffic Authority Office nga especially ni mga utod namon man nga mga drivers bala, again kundi may duhanis la kasi mana sa traditional bla, Bombo Lindsay, nga ma-comply sila nga ti dapat makasulod na ni sila sa kooperatiba para sa modernized ni nga mga para sa modernization program, hopefully kag ginalauman nga hindi na sila magbalik nga mag-untat biyahe kay tuga man gyapon, huol man gyapon sa mga kauturan namon diya sa may syudad sa Bacolod. Amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri, inibala nga may kaangtanan sa plano sa Aklan Media Integrated Alliance nga pasakaan no sang or magpagawa sang isa ka resolusyon nga nagadeklara nga persona non grata kontra sa ini nga dati nga broadcaster no nga taga Capiz nga si Carlo Astorias nga dati man nga diri broadcaster sa banwasang Kalibo. Tigin punto to ni Mr. Noel Cabubos, isa sa mga founders sang AMIA nga inibangod sa pagsamad sini sa imahe sang bilog nga media industry diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Nakabalhag sa ila resolusyon ang mga bulok o kung daw hindi gid maayo nga mga inubrahan sang ini nga si Carlo Astorias, particular ang iya nga ginhimo nga pagpangloko o kon swindling. Kung inyo nga madumduman, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, na i-report man namon sa inyo sang nagaligad ang ini nga ginhimo sang ini nga dati nga broadcaster diri sa Aklan nga nagpangutang sa mga tawo diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Kag lately ang iya nga ginhimo
nagpangayo sang 20,000 sa isa ka pamilya nga may naka-confined nga bata sa sang ka ospital. Nagpromesa to siya nga hatag ka lang sa akon 20,000 kay ako na ya ang bahala nga ipagwa ang imo nga bata nga naka-confined sa ospital. Matapos nga makamkam ang ining nga 20,000, way na nagpakita sa ila ini nga si Carlo Astorias. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, kagina i-report man sa amon nga patrol ini balang may kaangtanan sa ginhimo sang pila ka mga kalalakin-an sa may bahin sang atubang sa amon nga St. John the Baptist Cathedral Church. Iping lang gid man or malapit lang gid man, tabok lang gid sang amon nga Kalibo Municipal Police Station kung sa diin mayara sang grupo sang mga kalalakin-an nga inuman. Imagine sa tubad nga na sang amon nga simbahan kag tubad nga man sang amon nga Kalibo PNP nagtagay-tagay ini sila pang tikitan. Samtang speaking man dugang sang ini nga pag inom-inuman kabilugan man nga 5 ka mga persona ang naaresto diri kag nakasuhan sa amon nga bilog nga probinsya sa Aklan bangod sa paglabag sa anti-drug driving operations. Tingob ini nga ginahimo ini sang tingob nga puwersa sa amon nga Land Transportation Office o kon LTO Aklan kag Aklan Police Provincial Office. Ginapabasko gabi diri sa amon sa probinsya sa Aklan ini nga kampanya kontra sa pagmaneho nga hubog kay damo nga daan sa mga aksidente diri. Ang iba nagakamatay gid nga ang rason kung aksidente sila ina ay bangod nagamaneho sang hubog. Subong daw naglesen naman gid man kuno based sa information sa amon nga LTO Aklan. Ang ini nga mga kag Aklan Police Provincial Office daw na lesson gid man or nagnubo gid man ang kaso or aksidente bangod sa ini nga pagmaneho nga hubog matapos ang ilang mas pinabaskog nga anti-drunk driving operation. Well, amo lang ini so far ang amon nga nagapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo nga salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning man, Bombo Lindsay. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Amon diri ang mga balita sa amon nga probinsya ng Capiz. Ang amon diri nga provincial government di malipayon man kay ang amon nga probinsya ang Hall of Fame awardee. Sige pa si Tunggan diri ang amon nga probinsya sa Capiz bilang Hall of Fame awardee sang Bureau of Local Government Finance o na BLGF matapos gani nga ang amon diri nga probinsya ang asod-asod nga ngayon kalakip sa top 10 base sa performance area sa local revenue collection. Sang 2018, top 1 ang Capiz or rank 1, 2019 rank 1 man kag sang 2020 rank 10 dala sa top 10 so overall rank ang probinsya iya sang Capiz. Kag giniwat ang awarding ceremony para sa top performing LGUs in local revenue generation para sa fiscal year 2021 dito sa may bayan sa Metro Manila sa tuong tinalikdan nga bulan sang Oktubre. Kag ang iban diri nga mga probinsya kangay dira sa Aklan top 3 kamo, sa province of Iloilo top 7 kag top 8 ka. Kag sa dugang namon diri nga mga balita sa amon nga probinsya sang Capiz sa gihapon positibo sa red tide toxin ang amon diri nga kadagatan gani nga hugot gid nga ginabantayan kag ginabawalan gid ang pagkuha sang anuman nga sahi sang panginhason sa amon diri nga kadagatan sa amon nga coastal waters bisan pang iban niya nagakontra gid sa sining red tide toxin naging pagwa sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR kay ila bala nga pagpati Bombo Radio Western Visayas nga tung pagbaha bala nga do halos gid bugos namon nga probinsya ginano gid sang tubig baha para sila nga pagpati nadula na kuno ang red tide why gin-interview diri ang BFAR why na sang scientific basis no nga kun magbaha magtaop
ang mga kasubaan kag kadagatan dira madula ang red tide. Sa gihapon, positibo sa gihapon sa red tide toxin ang amo diri coastal waters. Kay may nadakpan diri sa nagligad nga adlaw nga truck may karga nga 7 kag tunga sa kilo or 7 kag tunga sa sako nga talaba. Iti gidaan ni kanami gid ni sa pila namon ka mga kauturan diri ginabaligya nila kag ilaman nga mga sumsuman sila nga pag-inom ay nadakpan sa mga otoridad. May nakasugid nga nagkarga sang talaba, nag-harvest. Ay hindi nadakpan ang tag-iya sang amo nga talaba kagin preso gani sa Irisan Municipal Police Station. Kag samon pagidiridugang nga balita, update sa ning nagpameke sang 500 pesos nga paper bill dito sa may bahin sang Dumaraw Public Market nga ining suspect gani nga si Bainot Sintala nga taga-Taguig City gid siya. Nadakpan siya dito sa Dumaraw nga nagbayad sang 500 pesos nga paper bill nga peke. 250 ang balor sang relo nga iya nga gin bakal. Ay abi niya guro matuntuhan na gid ang mga taga-Kapis mang highway sa nakasaler iya nga abilidad sa taga Dumaraw na dakpan or na talupangdan sang tindera nga peke at oyal galing iya nga kwarta kay masipat man mata sa tong tindera tigin lagasa sa mga kapulisan ining suspect ka nagapabilin sa karon sa karsel sa Dumaraw Municipal Police Station kay natigayon naman nga mapasakaan sa nagakaigo nga panumbungon. Pero sang gina-interview sa mga kapulisan way gid siya kasabat-sabat kay luyag may baluan syempre sa mga kapulisan kung may mga kaupdanan pa siya kay kadamo sa mga nagakomento nga sila man sa iban nga mga public market diri sa amon nga probinsya natuntuhan man sang peke nga 500 pesos kag 1,000 ka pesos. Ay amo gid ni subong ila nga modos kay man nagahilapit na mo ang bulan sang Disyembre, pila na lang 45 diyas na lang antes ang Pasko at nagadamo ini sila subong diri sa amon nga probinsya and even sa iban man nga lugar ining mga sindikato nga ini. Amo rin so far mga balita diri sa amon siyang kabugas nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombolensia. Madamo gid nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinakapakigangot man kami diri sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa mga Estados Unidos. Kay ti sa Senator close fight ito yung Democrats kag ang Republicans. Pero sa House, dugi na project nga makuha ini sang Republicans. Pero ti kung makuha ni sang Republicans, ang House kag Senate, most likely, sunod dari kay Bombo Raul Sabido, ma-announce gid si Naya US President Donald Trump nga mapadalagan ini sa pagka-presidente. Samtang sa iban panamon dari nga mga balita, ay nangin emosyonal dari sa amo no ang isa ka councilor si Iloilo City Council Attorney Sedfrey Cabaluna matapos nga tiging basura sa Iloilo City Council ang iyaya nga ginduso nga ordinansa. Ang ordinansa dari niya para sa proteksyon kag promosyon sang native nga mga kahoy dari sa may syudad. Tigin move ko tanis ng konsehal bilang proponent sang ordinansa nga aprobahan sa second kag final reading ang ining ordinansa apang sa pagistoryanay sang City Council ila ini nga ginbasura sa diin wala gid sang may nagboto pabor sa iyaya nga ordinansa. Samtang ginaplano man diri subong sang Iloilo Provincial Government nga maghiwat sang Lechon Festival sa may Santa Barbara bilang tikang agod nga ti mabuligan ang mga hog racers. Ginpahayag diri sang alkalde sang Santa Barbara nga ideya ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kagin palabot sa iya ni Provincial Tourism Officer Bombet Marina. Pinapilian ang Santa Barbara para sa mga festival bangod ini may pinakadako nga hog racing industry diri sa maya probinsya sang Iloilo. Kinatag naman sa alkalde nga hindi lang yang Santa Barbara mangin venue sa among nga festival bangod gati posible man nga hiwaton man ini sa iban nga mga kabanwahanan. Samtang hingyoon dari subong sang local government unit sang Banwa Sampavia sa Iloilo City Government nga mag-assign sang dugang nga personnel agod nga ti madumala ang malala nga trapiko dari sa may Ongka flyover. Tigin pahayag dari sang sangguniang bayan member sang Banwa Sampavia nga pangabayon niya
si Mr. Jack Cunlo, ang pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office, kag Iloilo City Councilor Selfrey Cabaluna nga chairman sa Committee on Transportation. Ang particular nga area nga kinahanglan pabutangan sang dugang nga personnel sang Public Safety and Transportation Management Office amo ang yara sa may Takas Haro. Kinaibaluan nga antes mas kasulod kaya sa ungka paviya ang paviya nga mga salakyan kinahanglan anay nila nga timagliko padulong sa Takas Haro kay mag-U-turn pabalik sa may intersection. Tisulumpaan gini ang obra sang International Builders Corporation kag sa Department of Public Works and Highways Bombo Radio Western Visayas. Ginbuksan ng ungka flyovers ang duha ka semana tapos ng antos ng tawo subong sa pagsirado sini dumalabutan pa sa 2023. Dito insakto gito ang hambal ni Antique Governor Rodora kadyaw pagpadulong tubala ni President Marcos nga nagpatigayon sila sa situation briefing kaupod ang mga concerned agencies kay nadanlog tong baba niyang ginambal niya dapat kunta ni Department of Public Works and Highways nangin Department of Public Works and Highways worst gid man bomboan Worst gid kon ang ungka flyover na ninyo ang paghahambalan Bombo Lindsay. Tingagin sa duhan liwat ng problema kay kinanglan may i-repair sila kapalpakan to, de bla Bombo Lindsay? Yes, so kung tani galing kiti subong sige-sige sa gyapon ang ang obrahan ay magluwas sa magluwas sa nagabalod-balod ang alagyan kay nagabaha sa babaw sa flyover. Ay kadamo payagali sang problema sang amo nga flyover. Hala nila kadali-dali ni bukas tapos hindi man lang gali mapuslan. Sunod diri sa Department of Public Works and Highways sa Region 6 Bombo Radio Western Visayas kinahanglan nila sang 1.777 billion pesos nga pondo para makayo ning mga naguba bala nga mga dalan kag mga taytay diri sa rehiyon sa is bangod sa paglaslasang Bagyo Paeng. How sure are we nga ini nga pondo ma-maximize o kung magamit ni sa husto kay basi palpak naman kag kinut-kinuto naman ni mga materyales nga baklon tapos pagkaligad sa pila lang kabulan o kung isa ka tuig maguba naman Bomborita. Mo giri na ang masulusakit no sa mga proyekto sa aton sa nga gobyerno Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kay tama kahalata kung kaisa balanga may aragid sa mga kapalpakan pero nga man nga nagapadayon sila sa gyapon no. Isa gani ka konsehal diri sa amon sa siyudad sang Rojas ang meaning sang DPWH and the Department of Public Works and Highways. Damo proyekto wala human Bombo Lindsay. At ito insakto gid. Ti subong ang obra na nila. Syempre kung may proyekto may kwarta. Kung may guba, dragid ang kwarta. Araw-araw, pamauya-uya man kamo kung tani. Grabe na ni nga kauyanan. Tubang pa ni President Marcos to sang ginambal to ni Antique Governor Kadyaw. Bisan toon, mambag ka nga slip of the tongue. Ti ang mga netizens nagasiling, ang mga pumuluyo nagasiling. At ti tuod man, ang ti worst malangatag nila sa pumuluyo. Bombo April. Tama kagidira Bombo Lindsay. Actually, even diri man gani sa amon sa bilog nga probinsya sang Aklanti sang nagligad nga to nga pagpanalasa sang bagyong Paeng. Tidamo diri Bombo Lindsay mga buho-buho, mga damo diri maguba nga mga karsada, dumduman mo to may isa pa katulay nga to nga nagbuho man sang mabahol ti. Temporary, puro temporary lang gid ang ginabutang ang iban, way pa manayos ti. Kung magayos man diri Bombo Lindsay, pagligad sang pila ka semana nagaguba man amo na ang diri ang problema madiri sa amon sa probinsya sa Aklan. Sige ayos nagaguba man hindi man gani kalabot isa ka tuig maguba na dayon Bombo Lindsay. Ati amo man di sa amon ang mga dalan di bag-o lang gid bag-o lang gid kayo guba na naman liwat wala nila ginakompletong pagkayo nila ya. Sige lang alang na ginakon nga tiyempo di ko na pagbalik. Okay, sige sa liwat no sa aton yung mga